Ang Pasko amo ini ang tion nga ang aton Dios nagsugata sang aton pinakadako nga kinahanglanon paagi sa paghatag sa aton sang pinakadako nga dulot nga aton mabaton. Ang pagkatawo kag ang pagpakatawo sang iya bugto nga anak nga si Jesucristo nga mangin manuluwas kag Ginoo naton. Gani pagigupod kamo sa akon kaysa sulod sining 30 ka minutos aton pagapamanadungan sa pulong sang aton Ginoo ang nagakalainlain nga lalantawon sang Pasko. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sini nga adlaw makita sa makasulatan ni Pablo sa naunang Korinto kapitulo 1. Kag akon pagabasahon ang versikulo 27 kag 28. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton sa naunang Korinto kapitulo 1 versikulo 27 kag 28, kundi ginpili sang Dios ang buang-buang sang kalibutan sa pagpakauya sang maalam. Ginpili sang Dios ang maluya sa kalibutan sa pagpakauya sang makusog. Ginpili sang Dios ang kubos kag talamayon sa kalibutan, bisan ang mga butang nga indi amo sa pagpakawalay pulos sang mga butang nga amo. Agod nga walay tawo nga magpabugal sa tubangan sang Dios. Amen sa kalantahon nga aton nga ginpamatian. Isa ini siya sa mga matahom nga Christmas carol nga dapat gid naton nga pamatian sa tion sang Pasko. Ini nga kalantahon nagikan ini siya sa balaan nga kasulatan sa kasulatan ni Lucas kapitulo 2. Kag amo ini ang nauna nga Pasko, the first Christmas. Kag katahom kay larawan sang sini nga dinalan sa kasulatan kag subong man sa sini kalantahon ang pagduaw kag ang pagpahayag sang manugtunda sang pinakalabing importante nga mensahe nga mabaton sang tawo. Kag amo ini ang pagkatawo kag ang pagpakatawo sang bugtong nga anak sang Dios. Sa tinutuyo nga siya amo ang manuluwas, Kristo kag subong man Ginoo sang tagsa-tagsa ka mga tumuloo. Gani kabay pa nga aton gid nga ginapamanadungan sing maayo ang Pasko. Aton maobserbaran niya ang Pasko, amo ini ang pinakamaduagon nga okasyon sa bilog nga tuig. Masadya kag subong man pinakabugana. Tungod ayan sang 13th month, may ara gani ko na ibaluan niya nga kompanya nga hasta sa 16th month. Ang ilaya nga bonuses, no? Kag madamo sang kwarta ang tawo sa sini nga tion. Apang amuman ini ang dapat gid naton andaman. Kay may posibilidad nga sa kasakuon, sa kabuganaan, kag sa pagsinadya malipatan naton ang gingikanan kag subong man ang ginhalinan, ang gintunaan sang Pasko nga amo ang aton Ginoong Jesucristo. Kabay pa nga sa sini nga tuig masilibrar naton ang Pasko suno gid sa tinutuyo sang Ginoo kag subong man ayon sa pagtudlo sang iya bala niya pulong. Kay kada tuig madamo sa makatawan nga ila nga na-miss out ang matudtuod nga kahulugan sang Pasko. Abi nila nakasilibrar sila. Abi nila nakapakigupod sila sa pagsilibrar. Apang masubo kay indi amo ang selebrasyon. Indi nagakaigo kag indi ayon ang ila nga pagsilibrar. Gani balik kita sa blanya pulong kay dra naton may baluan kag matun-an ang matudtuod nga kahulugan sang Pasko. Ining aton nga passage of the day, 1 Corinthians
chapter 1, verse 27, 28, and 29. May dako man ini nga kamatuoran nga ginatudlo ang ini nga dinalan sa aton ila binagid sa pagpamalandong kapag silibrar naton sang Paskwa. Nagambalang ini nga dinalan sa aton, but God hath chosen the foolish things of the world to confound the wise. And God hath chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty. And base things of the world and things which are despised hath God chosen, yea, and the things which are not, to bring to naught things that are. Sa ano nga tinutuyo? That no flesh should glory in His presence. Kung aton bala nga lantaw, no, ang ini nga dinalan sa kasulatan, ang kamatuoran diri nga makita naton nga amo sini, nga ginuhod sang Dios. Yara sa tinutuyo sang Dios, nga pilion niya ining mga butang nga hindi maalam o kon ginakabig sa iban nga buang-buang, mga butang nga maluya, mga butang nga mga kubos, agod nga iya mahimpit kag subong man matuman ang iya tinutuyo. Agod nga paagi sini matudluan niya ang tawo. Ang tawo nga ginakabig niya ang iya kagalingon nga maalam. Ginakabig niya iya kagalingon nga mabaskog o kung gamhanan nga hindi gali sa abilidad sa kinagman sang tawo, kun hindi paagi sa pagpaubos sang tawo. Makita niya ang iya nga kinawadon kag makapalapit sa Ginoo kag magpangayo sang bugay sa iya. Amuning kamatuoran diri nga makita naton, ginagamit sang Dios ang mga butang nga wala ginekspektar sang kalibutan, agud matudluan sila sang pamaagi niya. Agud nga wala sing tawo nga makapabugal sa tuban sa Ginoo, kundi paagi gid lamang sa kay Kristo Jesus nga maangkon naton ini tanan-tanan. Gani inibla kamatuoran nga aton subong pamalandungan, amuman ini ang kamatuoran nga ginatudlo sang sini nga dinalan sa kasulatan. Glimpses of Christmas. Kag-ara kita subong sa mga manugpalab, shepherds, no? In the eyes of the shepherds, Christmas is a time of worship. Ang pagpanimbahon. Kung ang Paskwa sa tubangan sang mga manugtunda, amo ini ang pagdayaw. Kung sa mata ni Maria, ang Paskwa amo ini ang tion sang pagtingala. Dili natin makita sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo na ang Paskwa sa mga mata sang mga manugpalab, tion ini sa pagsimba. Dulong na kon ang inyo pangunauna sa pinaka-common gid nga dinalan nga aton nga ginabasa sa tion sang Paskwa. Kag amo ini ang Luke chapter 2 verse 8 through verse 20. Nagambalang ini nga dinalan sa kasulatan sa aton, malawig-lawig ini apang katahom kun aton gid ini nga mabasa. Kag may mga manugpalab sang karnero sa among duta nga nagapakagabi sa mga latagon, kag nagapulaw sa kagabihon sa ila panong. Kag ang manugtunda sang Ginoo nagpahayag sa ila, kag ang himaya sang Dios nagsilak sa palibot nila, kag hinadlukan sila sing tama. Kag ang manugtunda nagsiling sa ila, dili kamo mahadlok, kay yari karon ginatunda ko sa inyo ang maing balita sang dakong kalipay nga mangin sa bug-o sa katawhan, kay nataho sa inyo karon nga adlaw sa banwa ni David ang manuluwas nga si Kristo nga Ginoo. Kag amo ini ang tanda sa inyo, makita ninyo ang bata nga naputos sa mga lampin, kag nakulan sa pasungan, kag sa hinali may nagbuylog
sa manugtunda nga isa kakadam-an sang pano nga langit nun, nga nagadayaw sa Dios kag nagasiling, himaya sa Dios kag saytasan, sa pagidait sa duta sa tunga sa mga tawo nga iya namutan. Sa nagalin sa ila ang mga manugtunda pagadto sa langit, ang mga manugpahalab sang karnero nagsinilanganay. Makadto kita karon sa Bethlehem, kag tan-awon ta ining butang nga hanabo, nga ginpahayag sang Ginoo sa aton. Kag naggadto sila sing dali-dali, kag nakita nila si Maria kag si Jose, kag ang bata nga nakulan sa pasungan. Kag sang nakita nila ini, ginpahibalo nila ang pinamulong sa ila na hanungod sining bata. Kag ang tanan nga nakabati sini, natingala sa ginpamulong sa ila sang mga manugpalab sa karnero. Apang gintipiga ni Maria, ining tanan nga pulong nga nagabinag-binag sini sa iya tagipusoon. Kag nagbalik ang mga manugpahalab sa karnero nga nagahimaya kag nagadayo sa Dios bangod sa tanan nga nabatian kag nakita nila subong sang ginpamulong sa ila. Now ang ini nga dinalan sa kasulatan, makita naton ang nauna nga manugbaton sang maing balita, sang balita nga ang aton Ginoo si Kristo na tawo didto sa Bethlehem. Kag nga kun aton diri nga sisaon, ginhatagan sila sang aton nga Ginoo sing dako nga pribilyo. Hindi naton sila nakilala, pero nabaluan naton kung sino sila. Mga manugpahalab ini sila. Kag sila ang nauna nga nagduaw sa aton nga Ginoong Jesucristo sa tion sang iya nga pagpakatawo didto sa Bethlehem. Sino ini nga mga manugpalab? May isa ka manugbali nga ang paglaragway niya sa sini nga mga katawan. Simple men with simple lives. Simple men with simple lives. Anong betsulingon sini? Mga ordinaryo. Ini sila nga mga tawo. Kag naga pangabuhi sang ordinaryo man. Amo ining paglaragway sang pulong sang Ginoo sa sini nga mga manugpalab. Isa diri kabutang nga makita naton, masapuan naton diri nga ginlaragway una gid sang pulong sa Ginoo kung ano ang ginahimo sang sini nga mga katawan, sang sini nga mga manugpalab antes nag-abot ang maayo nga balita sa ila. Kung lang taon naton sa pulong sa Ginoo, ano ang ila diri nga ginhimo? Pulaw sila sa kagabihon sa pagbantay sang ila panong sa tunga sang latagon. Now kung lang taon naton gali bala, kag usisao naton sing maayo, diri gali naton makita nga ang Bethlehem tam-an lamang ini kalapit sa Jerusalem. Mga madalagan ang ini mga 5 ka mga milyahi. So siguro mga 7 ka kilometro halin sa Jerusalem pagadto sa Bethlehem. Ano importante nga butang nga makita naton sa Bethlehem? Amo ini ang lugar man ni Haring David. Kag hindi lamang amo sina. Naibaluan naton nga ang Bethlehem gintawag ina siya House of Bread. Balay sang tinapay. Kag dra na tawo ang bread of life, ang tinapay sang kabuhi nga amo si Kristo Jesus. Kag nga naibaluan nato niya importante ang ini nga lugar, kay amuman ini ang lugar nga sa diin si David nagabantay kag nagatatap sang karnero sang iya nga amay nga amo si Jesse. May posibilidad amo gito nga lugar. Kay digto man sa Bethlehem nagdako si David. Kag nga kung aton niyo isasaon sing maayo man ang pulong sa Ginoo, makita naton nga ang inigali nga mga manugpalab hindi lamang ini sila mga ordinaryo lang nga
manugpahalab, kun hindi ang inigali nga mga manugpahalab, hindi ini sila ordinaryo, wala sa pa ordinaryo sila, kay nga man, ang ila nga mga ginabantayan nga mga karnero, hindi ini ordinaryo nga mga karnero. Kaya nga man, ang pulo nga ginagamit nila sini, ang ila ginabantayan kuno nga mga karnero, ginakabig ini sila temple sheep. Ano ining temple sheep? Ang temple sheep, amo ini ang mga karnero nga ginagamit sa paghalad didto sa templo. Amo ini akon ato nilang taon, tamaan lang kalapit ang ila nga pastuhan sa Jerusalem. Kay digto sa Jerusalem ang templo. So amo ini sila. They are ordinary men living an ordinary lives or profession. And yet, the very sheep that they were taking care of are not ordinary. They are special sheep. Why? They are considered as temple sheep. Amo ini ang mga ginatawag naton karnero nga ginahalad sa templo. Now, aton gid nga nahangpan nga hindi tanan-tanan nga karnero pwede mahalad sa templo. May mga karnero gid nga pinasay. Amo ini sila ang karnero nga takos kag pwede nga ihalad didto sa templo. Ano ini sila nga karnero? Amo ining mga karnero nga magamit nato niya pulong nga himpit o kung perpekto. Kaya nga man, dapat hindi ini sila masakiton. Ikadua, dapat wala ini sila sang kasawayan. Hindi piang, hindi palong ang dalunggan, hindi bulag. Kag subong man, ang ila dapat nga balaybo, puro ini puti. Nga aamo ini, ang kinanglanon nga karnero sa paghalad. Kaya ang ini nga karnero sa paghalad, landong ini ni Kristo Isos, nga sa palabuton, siya amo ang himpit nga karnero, nga takos sa pagkuha sang aton nga mga sala, dito sa krus sa Kalbaryo. Ang paghalad sa mga katawan, sang karnero, dito sa templo, larawan lamang ato, sang palabuton, nga himuon sang aton Ginoo si Kristo. Gani ko lang taon naton sa pulong sa Ginoo, ang mga dugo sang mga karnero makatabon lamang sa sala sang tawo. Kag ang makakuha sang sala sang tawo, amuya ang halad sang aton Ginoo si Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Ti ini sila nga mga katawan na kahibalo kung ano kaimportante kag kung ano kapinasay ang ila ginatatap nga mga karnero. Kaya amo ini ang buluhaton nila nga ang ini nga karnero nga ila nga ginatatap halin sang pagkabunag sini. Sila nagatatap sini hasta nga magdako ini sa pila ka mga binulan. Tatapon nila ina kay ang ina nga karnero amo ang ila nga palagyan sang ila nga katumbasan sang ila nga mga sala. Atonement of sin. Kag-ari ang ini nga mga managpalab, nagapulaw sila. Suno sa managatuon sa pulong sa Ginoo, ining pagpulaw sa kagabihon, gintunga ini sa mga apat. Gintawag na siya first watch, second watch, third watch, and fourth watch. Ang first watch, amo ini ang ginatawag nila the even time. Halin alas 6, tub-tub alas 9. Tapos, ina ginatawag naton dira nga midnight time. Amo ina ang alas 9, tub-tub alas 12. Kag ang ikatatlo dira nga watch, amo ina ginatawag naton cock crowing time. Halin alas 12 pagadto alas 3. Kag ang ikaapat dira fourth watch, amo na ang ginatawag naton morning time. Ang ginatawag naton dira nga sa kagahon fourth
watch. So first watch, second watch, third watch, fourth watch sa kagabihon. Kag nga ini sila nagabulos-bulos sa pagpulaw. 3 ka oras, tapos isa naman 3 ka oras, tapos isa naman. Kay ila nga ginabantayan ang ila nga panong. Ginaamligan nila, ginaproteksyonan nila ang ila nga mga panong. Kaysa sina mismo nga duog, madamo sa mga mabangis nga mga kasapatan nga nagatiyog, nagalagaw sa kagabihon. Agod nga magpatay kang magkaon sang ila nga panong. Kag iti lamang mo sina, may mga makawat man. Madamo man sa makawat sa sina mismo nga tion. Kag ang masubo sa sini nga pangabuhi sa sini nga managpalab kay amo sini. It was a life of loneliness, labor, danger, poverty, and isolation. Ang dako di nga kasubo sa ila nga pangabuhi kay amo sini. Tungod sang ila nga trabaho, ginakabig sila sang mga pumuluyo nga hindi maayo nga mga katawhan. Imol sila. Wala sila ginalantaw nga malahalon kag importante sa syudad. Kung hindi, ginapabayaan lang sila. Wala sa payan nga ang ila nga produkto sang ila trabaho. Amo ini ang makahatag sang katubasan sa ilang nga mga kasalanan. Apang wala sila ginakabig nga labing importante. Ginakabig sila nga di matinlo. Kay nga aman, masami nagapabata sila sang ila nga mga karniro. Kag tungod sini, nagakahikap sila sang dugo. And they became ceremonially unclean. Kag hindi lamang amos na kung napatay pagid ang mga karniro, ginalubong nila ina. Ti ano matabo, tungod nga nakahikap sila sa mga patay nga sapat, di tinlo sila, mahigo sila. Kag tungod sini, hindi sila makapalapit sa templo kay mabayaan nila ang ilang nga mga karniro. Kag tungod sini, hindi man sila makalakat sa pagsilibrar sang Pasko, Passover, tungod sang ila nga mga buluhaton. Ti masubo, ikaw nga nagatatap, agod nga sila maihalad, hindi kaya makahalad, kay nagatatap ka sang inughalad nila. Amo ni ang kaimtangan sang sini nga mga katawan diri, kag hindi lamang amo sina, masami madamo sa ila ang wala naka-eskwela. Kung sa aton pa, wala inahagad to sa sinaguga, kag magtuon sa pulong sang Diyos, sang Torah. Kay ti ara sila ya sa ila linghod na edad. Hindi sila ya makapalapit digto, kay nga man, ari sila diri, nagatatap sang mga karniro. Ti amo ini ang kaimtangan sang sini nga mga katawan. Ginakonsiderar sila nga pasi sa sosyudad. Katulad ini sila sang mga manugsukot sang buwis, kag sang mga babayi nga nagabaligya sang ilang nga lawas. Ining mga manugpalab, pinakanubo sa sosyudad. Apang ang kamatuoran diri nga makita naton sa ginambal naton sa pulong sa Ginoo. Ginpili sang Dios ang mga buang-buang sa pagtudlo sang mga maalam. Ginpili sang Dios ang mga mahuyang sa pagtudlo sang mga makusog. Ang nauna nga manugbaton sa ming balita sang pagkatawo sang aton Ginoong Kristo, amo ang manugpalab. Ang kamatuoran dire nga ginatudlo sang pulong sang Dios sa aton amo sini. Kun ang aton nga Dios makasarang sa paglabot sang pinakamanubo nga tawo sa syudad sang una nga panahon, makasarang siya sa paglabot sa imo. Nakita sang Dios ang kahimtangan sang sining nga mga katawan, subo nga nakita niya ang imo kag ako nga kahimtangan. Nakita sang Dios ang ilahandom, subo nga nakita man sang Dios ang aton nga handom. Subong sa mga manugpalab, ang Ginoo makasarang sa paglambot sa imo. Kakabay pa na sa sini nga Pasko, katulad sa sini nga mga manugpalab, ipahayag naton ang aton nga pagsimba sa iya.
aton ini pagapadayonon ang pagtuon naton sa pulong sa Ginoo sa Melisonia Broadcast. Ininyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayos.